Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon sa ato mga pinalangga ng mga tagparamati. Kamusta dirang aton ng mga ka-aksyon nga naga-monitor na sa siniya nga tinion. Sa ilaman tag sa mga transistor radio and also via Facebook Live. Mayong hapon dira sa inyo. I will hear from heaven and forgive this. Antas man ang tanan, dili kita anay sa aton lakat sang panahon. Kay ang low pressure area, ulihin niya na si Platan, 825 kilometro, sidlangan sang Mindana. Mindanao, samtang easterlies naman ay nag-aapekto sa bugos iya nga Pilipinas. Ang Western Visayas, dala na dira ang Negros Occidental kag Bacolod City. Mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Bangod sa ITCZ. Kaninay, tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin. Gikan sidlangan, nabagatnan sidlangan, ang mabatsyagan sa isla sang Negro. Ang baybayon, mangin magkanay, tubtub kasarangan ang pagbalot. Humble ourselves and pray. Ang adlaw kaina nagbutlag alas 5:25 sang aga, kag ini naman ang magatunod las 6:01 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara naga-range sa 26 to 31 degrees Celsius. That's why ang medyo kapaang nga panyampo sa gihapon aton iya nga mabatsyagan. Come here, our land, Lord, heal our land. Kag syempre may ara ko kaina na basahan. Ang dumdum kamo may ara karon sang sang ginatawag balang super moon. Ang ginasiling nga mas doble kuno ang iya kada kuon hindi ta nayam actually kung lantawon ta lang siya sa kalangitan hindi ta gid siya totally nga makitaan nga nagmas dako gid man siya, pero kung magsiling siguro sanag manotice gid na naton nga sanag pagaling kay na mention diri may ara sang low pressure area o LPA do medyo maapektuhan kuno ang aton man nga pag witness, no? Aton pagsaksi sa mga di kinaandan bala nga naga kahitabo sa aton iya kalibutan nga panalagsaman nga naga katabo, no? Panalagsa nga nagakatabo sa aton iya nga kalibutan na kun ang aton iya nga or ang pumuluyo kumasiling gani kun ano oras baw ginabantay-bantayan gid. Diri sa Pilipinas apektado kay tungod man sa low pressure area basi makulapan balasang makulapan iya sang panganod. That's why nga hindi naton makita. Pero pray lang naton nga madula lang ni matunaw lang ning si LPA kay at least bala para makakita man kita, no? Makitaan man naton ang inang ginatawag iya nga supermoon. 1:45 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Ano bala ang mga aton man istoryahan sa subong iya nga hapon?
Unahon naton ang pangabay sa karon, mga gali sa mga balita bala nasyonal. Unahon naton ang pangabay sa karon sang Human Rights Watch sa kay Philippine National Police Chief General Guillermo Eleazar nga kun mahimo kuno PNP Chief, ipasiguro ang kooperasyon sa imo iya kapulisan sa investigasyon sang drug war campaign ni Presidente Rodrigo Duterte. So, sunod diri sa HRW, kon seryoso si Eleazar, kinahanglan ang bug-os nga kooperasyon sang kapulisan sa mga investigador sa kaso iya sang pagpamatay sa drug war drug war campaign sang administrasyon kag maghimo sang konkreto nga mga tikang agud kuno iya nga pasabton ang mga abusado nga mga opisyal. Ginhimo ini sang HRW matapos nga maobserbahan siguro ang ila ginalantaw ang mga statement ni Eleazar nga may ara sila sang na-notice nga development nga kumbaga sa ilang nga paglantaw sinyales sa pagbag-o sa hanay sang PNP. Tubong man ginabi-abi sang HRW ang palayag sang Justice Secretary nga si Minardo Guevara angod sa pagtugot sa PNP or pagtugot sa PNP sa Department of Justice nga maka-access sa 61 tanan ka mga drug war related cases. Nga ining 61 amuning nakit-an or may nakit-an ang PNP Internal Affairs Service sang administrative o kon criminal liability sa bahin naman iya sang mga operating unit. So, balantayan, ini kay for sure, may ara man isang ipagwa diri si Eleazar. Okay, we are hoping, We are hoping nga ini mangin sinyales man para iya sa mga positive na iya nga result, Positive nga result sa kumbaga maayo nga pagtamdanay kun gabuligay PNP kagang HRW agud iya nga maimbestigahan ang ining natabo kun may ara o nakit-an nila sa nakit-an nila yang mga bayulasyon mga bayulasyon nga nahimo during sang operation. So inatanan ginatugyan lang naton syempre sa mga ahensya man sang gobyerno nga mas nakahibalo sa sining mga issue. Okay, ang isa pagid naton kabalita, manami ini siya, Manami ini siya kay from time to time may ara ya update ang aton nga kamera. Kag ti subong nami kay nakasulod na or nakapasar na, sa ikaduha nga pagbasa or second reading ang ining Bayanihan 3, kabay nga sa amat-amat, madasig man ini ang sa Senado pagid syempre dapat may ari man ini sila antes man nga matingob ang tagsa-tagsa iya ka mga kaundan, bali may version ni ang iya kamera, version man ang iya ka Senado, maga-meeting sila liwat para iya nga pag-istoryahan naman ang pila iya ka mga syempre kaundan sa ilatag sa tagsa ka mga version, and we are hoping nga dasig lang ni siya nga kompleto kahit ti ang tinutuyo sini amo iya ang makahatag sang ayuda para sa mga Pinoy, kada Pinoy, meaning kada isa sa aton, kung ma-approve ini may ara sang i-preparar para sa aton ting 1,000, para naman iya sa mga naapektuhan nga mga pamilya bangon sa gin-implement nga enhanced community quarantine, mahatagan sila sang one-time cash subsidy nga 5,000 to 10,000 sa liwat. Ginapray pa lang naton ang ginabasa ko sa inyo is ang kaundan lang sang Bayanihan 3. Pero, ara pa lang ini sa karon sa second reading sang Kamara. Ang ginapray pa ginaton nga badasig man ini nga maaprubahan. Sige, 1:50 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action. Kay sa ako nga pagpanumbalik,
ang aton man nga pagaistoryahan ining aton iya nga FYI portion sa mga kun kaisa do hindi gid malikawan tama bla ka ginot even though nga may ara subong LPA or manugsulod na kita sa maulanon nga tiyempo, di ba? June na kahit ano na subong May 26 ilapit na lang na. Ang iban gani ka portion diri sa Bacolod, di ba? Naga-experience na sang ulan-ulan. So, ang aton iya nga FYI topic sa karon, galing kay bisan gaulan-ulan, do ka ang kapaang sa gihapon, ara gid no? Ang aton nga topic, mga tips, paano naton iya nga mapabilin feeling fresh kita, bisan nga do ka ginot gid. No, nga do hindi gid naton kun ka isa maagwanta ang kaginot. Inatanan sa akon man nga pagpanumbalik. Ito na Pinoy Squalene Capsule. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan.
Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong ka
sana. Share sa inyo sang aton iyang FYI ang topic naton sa subong iyang nga hapon. Pila man ka mga tips nga himuon naton para feeling fresh kita bisan tama ka ginot or tama man ka inat kun ka isa ang aton iyang nga mabatsyagan. Okay, ti subong no do naglapaw na kun kaisa naglapaw na ang summer season pero ang kapaang aton Japon mabatsyagan no. Ka-feel man ka mo dira, huugid bala indayan, na? Mga amo na kun kaisa, do hindi gid malikawan. Do ang sometimes amo pag nagapadugang bala. For example, kainit kaayo, kaginot, nag-burn out, baw. Nagdugang pag ang imo mga kainit, kay tungod man sa kainit sang panahon. Kaginot gali isang panahon. Okay, pila ka mga tips. Number 1, nga pwede naton iya nga himuon. May arap man kamo dira guro sang ugsaran na. May arap man kamo dira sang ugsaran, why not nga dira kadanay kay ti bawal magguha-guha basi dakpon kada karon budlay na. Kag ti syempre budlay pagid nga daan kung magwa kagid man for example to exercise or maglakat-lakat kay ti may tabon nang imo iya nga guya, may face mask, ikaw kag face shield. So mas maayo dira ka sa inyo iya nga balay, no? Dira ka sa inyo nga balay, sa ugsaran nyo daabi, maglakat-lakat ka dira para man nga or sometimes oro exercise ka man dira, magunat-unat, na, sa makadali, para iya nga makapabalhas ikaw. Hagti, syempre, no, kung mabalhasan kita, daw tuod nga ti maginutan ka given na balhasan ka gani, pero after sinabala kay kanami isang feeling, di ba? Do matsyag mo do may kabugnaw si imo iya nga panit after ikaw iya nga mabalhasan, make sure mo lang nga natrapuhan mo ha, na hindi ka dira mamalhan sang balhas, kay kanami gina isang feeling, na kaya kagang isa pagid sina no nakabulig ka na sa imo self agud iya nga hindi dira mag-init ang imo ulo tungod man sa kaginot, nakabulig ka pagid sa imo nga self agud iya nga no kay man may bulig ini siya parang magbalik ana balang kun kay isa problema kita kay reklamo na lang wala ko numayo naga-circulate ang aton iya nga dugo. So ang paglakat-lakat dira pag puro pabalhas makabulig ina agud iya nga mag-circulate ang aton nga dugo. So duha ka bilog ang mahatag sa imo, na hindi ka na dira iya mag-init ang ulo tungod sa kaginot, bulig pa sa imo iya nga lawas. Ang ikaduha, mag-inom sang madamo nga tubig. Syempre basic na sa aton ang pag-inom sang tubig. Pero dako ina ang mabulig sa aton, di ba? Ang pag-inom sang tubig husto yang or nagakaigo nga 2 amounts sang tubig makabulig sa aton para nga ma-stay or mapabilin nga hydrated ang aton iya nga lawas. Agud man nga kung maganubo gid man ang temperatura or magtama gid man kaginot ang panahon, ma-feel gyapon naton nga fresh pa kita, di ba? Ang kaisa sa kainit sang panahon, no, kapin pagid ko na halimbawa nakasokso ka dira sa mga bayo bala nga do amagon man sang init, baw. Di ka budlay pag na kay dugadugang pag na kaginot nga feeling. Pero kung ikaw may balon ka dira nga tubig, at least ma-refresh ikaw, na? Ang ikatatlo, mag-usar sang lemon essential oil. Nami man ini kag refreshing ang pag-usar sang lemon essential oil bangod nga sa paghaklo mo sina, no, nagapakalma sa imo. No, may ara kita kun ka isa nga managani sulit-sulit lang ni indayan, no, nga kung tamaan ka init or tamaan ka ginot, nagalain man ang aton nga mudo or dasig tibla magpasingit, ang pag-usar sa nga essential oil, na makabulig ini siya sa aton para iya nga mangin kalmante kita, na naganubo ang temperatura sa aton ilawas kon relax kag hindi ina stress. Gani kun halin ka sa kainit sang panahon, sa kainit man nga issue
kayo nga imo ginintrahan o may ginkabaisan, nagbais ka mo dira abi si mo iya nga friend. Wala ga santuanay ang inyo nga opinion. Magpahuway-huway. Try mo simhot dira iya sang lemon essential oil para iya nga magkalma ikaw. Ang ikaapat, isa pa gini kabulig man sa aton, magkaon sa mga masustansya iya nga mga pagkaon. Kahit di dako man ini mahatag sa aton, kapin pagid may mga prutas dira bala, actually tagsa-tagsa ka mga prutas may ara na siya nga mahatag sa aton nga benepisyo, di ba? Mga benepisyo sa aton lawas, benepisyo sa aton iya nga utok. Try to search lang bala kay damo kagida sang may madiscover, di ba? Kag syempre utan. Always ginahambal kung mahilanat or magmasakit, ay kaunda mo utan. Kaunda mo utan kay para magpagsik ikaw, hindi ka lang magpaluya-luya. Kay kung ang problema, kung kay isa, kung masakit ka, magpaluya-luya ka, ay dugadugang pag nagsakit nimo. Munang usual gid sa mga kabataan, blahaw. Ang ikalima, ang hindi man sa pinaka, kundi isa sa pinaka, ang husto iya nga tulog, insakto nga oras sa pagtulog, kay man, importante ini sa aton, agud iya nga, hindi kita, dali-dali, bala kay kung kaisa, syempre kung kulang katulog, ginatuyo ikaw, dugangan pagid abi nga nag-run out, laban diri sa ato nagasaligid man kuryente mo, jutay naman di siguro wala sang kuryente, inang mga nabukid-bukid na gid kaayo, pero for sure ang kalabanan diri may ara na iya sang connection sang kuryente. Ti halimbawa mag-burn out, ay kung diin ka pa kadto imo iya para lang hindi ka or para lang mabugnawan ikaw, so importante man ang nagakaigo yan nga pagtulog, agud man kinami ni sa gali kaysa pagbugtaw nimo, feeling mo fresh ka, feeling nimo do ka mag-an sing imo iya nga pa feeling, ka-feeling nimo kamag-an sing imo feeling. Anong dayan man. Amo na siya ang pila lang sa mga mahatag man nga benepisyo sa aton kun husto iya ang aton nga pagtulog. Diba? Manaya-naya ang aton nga pagbugtaw, ag manaya-naya man ang aton nga mood. Hindi ka dali-dali iya magpasingit bisan tama pagkaginot sang panahon. Kay damo ka dra mapensar mo, ba kung husto ang imo iya tulog or insakto ang imo iya nga oras sa pagtulog kompleto. Na-notice nimo kay damo kasang mapensaran nga imo ya ulubrahon kag dasig mo man inatanan matapos. Ate, make sure dra sa aton nga mga ka-action, ila ka mga tips nga gin-share ko sa inyo himua himuon ta ina kay para iya nga not just tungod man nga sa kainit sang panahon, kundi makabulig man niya sa aton. For example, kung stress ka na dira, kapoy na ikaw, makabulig gid inatanan sa aton. 2:08 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kaga mo yan to ang aton iya nga topic para sa subong man nga hapon. I hope nga kakuha man kamo sang pila iya ka mga tips para sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor sa subong iya nga hapon. And this time, standby kay diri kita sa pagbasa sa nga sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilang
aton nga letter sender sa subong iya nga hapon patawag lamang ini sa kay Rom. Kag ang sulat ni Rom nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Ihinago lang ako sa ngalan nga Rom. Ang abi ko, hindi ko masarangan nga makahimo sang dako nga sala sa akon asawa. Nag-umpisa lamang ini sa paghagad sa akon sang akon office mate. Dungan kami nagakaon kada lunch break. Siyempre, may gamay nga sunluganay. Pero, wala ko naman ginaseryoso. Tub-tub may natabo nga party sa amon opisina. May inom-inom, tita. Rason nga nadula ako sa akon kaugalingon kag nahimo ko ang bagay nga nakapaguba sa gintukod ko nga pamilya. Gintago ko ini sa akon asawa sa kahadlok nga magbulagay kami. Pero naglala ang sitwasyon. Nasulit sang makapila ka beses ang ginhimo namon nga bawal sang akon kaopisina. Nagbunga ang amon nga ginhimo nga duha kag nagdesisyon ang akon nga office mate nga mag-resign sa trabaho para wala sang may makapanugid sa akon asawa. Pero nakibot ako, tita, pagpauli ko sa balay, kahibalo na gali ang akon nga asawa. Yara pa ang akon ugangan kag mga bayaw. Ginaway nila ako, tita. Ginaako ko nga akon sala tungod nagpadala ako sa temptasyon. Subong nagapamensar ako kung pwede pa ako ayhan makapangayo sang pasaylo sa akon asawa. Ang pamangkot nga nagasulod karon sa akon kaisipan, batunon pa ayhan niya ako. Ina lamang ang akon man nga mapaambit nga sulat, tita, kag salamat gid sa pagbasa. Ang tagpadala, Rom. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:14 na kita. Tag-amuyad to ang sulat ni Rom. Ang iya nga problema, kung ayhan, kung magpangayo siya sang pasaylo sa iya asawa, patawaron pa ayhan siya sa pihak sang iya nga ginhimo. Sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton man nga mga ka-aksyon, kay akon nga pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita. Mayong hapon sa kay Sir Martin Aliling, kay Diding Alohamiento, mayong hapon, naga-monitor dira sa may Barangay Antipolo Pont. Sige, salamat. Miss Atia Kim Eriman, mayong hapon. Maria Luz Grijaldo Makunat, mayong hapon man. Sir Alex Montesa, naga-monitor na sa siniya nga tinion. Si Sir Robert Roma, mayong hapon man. Alex, okay, pag-greet ni Sir Alex, si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Jinke Dialagdon, kag sa kay Mrs. Alvarez ang Barangay Tangob, kag pamilya Dialagdon, Apil sang Pandanon DSB. Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon, watching from FB sa Celine Homes. Shout out nyo kuno ang iyang bata nga si Roslyn Bison and his family sa may Calatrava kag sa San Carlos. Lain man ning Calatrava mo, lain man ning ka San Carlos. Stay safe and healthy. Salamat. Kay Helen Ledesma, ginapatamyaw ni Robert Roma. Salamat. Palermo Pailona Leonora, good morning. Pakigreet naman sa mga anak ko sa Santa Fe, sa may Barangay Granada, Kenneth Kimberly, Pamela Princess Hendrix, kag Hena Pailona Palermo. Sanga mayong hapon kag sa tanan nga staff man sang Aksyon na Radyo. Salamat. Greetings from Algasem Saudi Arabia. Salamat. Miss Ma'am Elizabeth Marakagamala, mayong hapon dira sa imo and keep safe man. Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Sir Ray Baryoga, Presil May Pakundo, happy birthday kuno hambal ni Robert Roma hoan. Kay Christine Menyas sa Villalobos, mayong hapon. Torco Jongko. Si Sir Torco Jongko, nabatian ko ni sa Perme
sa BBB. Mayong hapon si Sir Amor Malayang naga-monitor man sa Hagimet La Carlota City. Kay Ma'am April Joy Buenaflor Gaston, congrats sa ARB for the best AM radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, salamat gid Ma'am April Joy Buenaflor Gaston. Kaya Sir Lito Sicondes, mayong hapon, nag-monitor from Riyadh. Sige, salamat gid sa inyo iyang pagpadalaman sa mga mensahe, greetings ninyo sa subog nga hapon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Samsay ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubot. Okay, diri kita sa pagbasa man sa mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa subong nga hapon sa kay Rom. Mayong hapon sa imo Rom, kag salamat sa ginpadalaman nimo nga sulat diri sa This Is My Life. Actually sa imo Rom, kung matuod ang imo iya nga tinutuyo, nga gusto nimo nga mag-ayuhay kamo sang imo nga asawa, ipreparar ang imo iya kaugalingon. Bangod sigurado, hindi ina mangin mahapos. Sa imo ron, hindi ka na maglaom nga mainsyendihan ka sang iban. Mag-focus ka dira sa balatsyagon sing imo iya nga asawa. Ang mahimo mo lamang amo nga ikaw mismo magpakanubo ka sa iya. Ipakita kag ipabatsyag mo sa iya ang sincero nga paghinulsol nimo. Pero antes pa man himuon ang imo iya nga pagpangayo sang pasaylo sa imong asawa, siguraduha anay nga wala na sang kasugpon ang imo iya istorya sa imo na karelasyon nga office mate. Inang ipabatsyag mo sa imo nga asawa nga matuod naghinusol ikaw sa imo nga ginhimo kag indi mo na pagsuliton. Kabay, ang akon lamang kabay nga mangin, maayo liwat ang inyo iya nga pagtamdanay. Kaya actually kung isip-isipon, inyo diri kabataan ang maapektuhan. Ina kung may kabataan na kamo. Wala mo di actually na mention, pero for example, kung may kabataan kamo, magbulagay kamo halimbawa or mag-lead sa pagbulagay, subong wala siya gasapak sa imo. So, kaluluoy dira ang inyo iya nga kabataan. Si Ma'am April Joy Buenaflor Gaston may ara siya sa nga mahatag man nga advice. Hambalya ang mahambal kulang sa sender action an sa subong siguro hindi ka pa mapatawad sa imo iya nga asawa kay kasakit man sang ginhimo nimo. Pero kung maghinusol kag mag-effort ka, basi mapatawad ka sa imo asawa kay ara sa ika-anom nga sugo, no? Ang imo ginhimo. God bless. Ang ginamin niya nga ika-anom nga sugo sa Biblia blahaw na amo nang gusto iya ni Ma'am April Joy Buenaflor Gaston. Kag ang sugpo niya, God bless and pray lang always. Thank you, God. Sige, salamat man April Joy Buenaflor Gaston sa imo dre nga ginpadala nga advice sa aton letter sender sa Cairo. Aksyon Radio
Radyo Philippine Standard Time, 1:30 na kita. Standby sa aton iyang mga ka-action kay this time. Diri kita sa basa sa first part sa aton iyang nga horoscope. Unahon naton ang mga Gemini. Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Mag-focus sa mga bagay nga gusto nimo iya nga madasig nga matapos. Maghihos sang temprano. Pero kung may ara ka dira sang kaladtuan, kag pwede naman nga ipaiway anay, magpabilin magtener sa inyo ibalay. Hindi pagbaliwala ang health protocols. Sa mga Gemini, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Emerald green is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Hindi magpadala-dala sa imo yan nagkakabasahan dira sa social media. Mas maayo nga i-check anay agud make sure nimo nga hindi fake news ang imo yaga kabasahan. Sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 41. Cyan blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ang awareness kag consciousness amo nang imo gabay sa imo iyang direksyon nga ginpili nga kadtuan. Pero maghalong sa tanan nimo iya nga tikang or sa kada nimo tikang maghalong. For like lang na sa paglakat bala nimo, sa imo pagtikang dapat make sure mo nga hindi ka dira makasandad. Di sa imo nga ginatikang mandra nga ginaminderi, pagtikang sa imo yung mga desisyon, hindi ka magpadali-dali. Maghalong sa imo iya kada desisyon. Ay importante ina tungod nga amo na ang imo man nga manginbasihan sa imo iya nga palaabuton. Sa mga Leo, lucky numbers 53, 36, 49, 13, and 55. Ivory white is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Hindi dira pag dibdibagid ang problema. Kundi magpangita ka dira sang solusyon. Mas maayo pagid i-relax da na yang imo iya nga pamensaron. Para nga pwede man palingawada da na yang imo iya nga pamensaron. Pagka after sina, maorong pawan na ikaw, dira ka magpangita iya sang solusyon. Hindi kay halay ka na lang dira tutok sa imo man nga problema. Sa mga Virgo, lucky numbers 33, 46, 29, 15, and 33. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, kung nang imo iyang wish, hindi mahatag, sa karon, hindi kada dasig iya manginit. Kay ang tanan naton iya nga gina-wish, kinahanglan man ina naton hulaton, kag kinahanglan man ina naton nga trabahuon. Mas maayo pagid himua ang tanan nga imo iya nga pwede mahimo. Kag hindi ka dira iya maghalay ina balang for example kung muna nag-wish ikaw kag wala yan natuman or kung may wish ikaw pa lang sa karon try to danay ang imo yang mga ulubrahon dira tutukan tutukan ang iba nimo yang mga obligasyon
kay kun kaisa kun nagapropawala lang kita bala no dra pa na kun kaisa katabo or kahimo man or mag-grant ang aton iyang wish. Sa mga Libra, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Crimson red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 to Nobyembre 22, magagwa ang mga events sa imo iya mga handong. Tanan nga worries, mabuslan ina sang contentment. Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 51. Pine green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita. Kag amo yan to ang aton iya nga first part sa aton man nga horoscope sa subong iya nga adlaw sa Miyerkules, Mayo 26, tuig 2021. Si Sir Eddie Lawus gali naga-monitor dira with Nanay Isabel sa may Cane Town, Victorias. And si Ma'am Nanata Balinsoy Lopasi ang balya Good PM Action Radio. Nagapamati kami diri sa may San Enrique sa family Lopase kag Banaflor and Jaime family. God bless. Salamat kid sa inyo man nga pag-monitor. Action JM, nag-ulan. Kung may nang labadra, nag-ulan. Basa, liwat Nagkabaka JM, wala. Tunga-tunga subong sang simana si JM. Adamo. Maniya, may ano ni si Action JM yan. May extra nga mga bayo. Sige, standby sa akon man nga pagpanumbalik sa aton dira nga mga ka-action para iya sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog
Bakulod man sa gihapon, Padayon Action Radio. Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may
Padayon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable at ang balita Padayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Time, alas 2:47 na kita. Kag pabalik diri sa aton nga programa. Para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Oy, by the way, mayong hapon kay Ma'am Jean. Oy, si Sir. Good afternoon dira sa imong saliwat, Ma'am Jean. Sige. Sa iduha naton ang mga Sagittarius sa Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Makaangkon ka Sagittarius sang bag-o nga konsepto. Excited ka naman. Para iya nga matuman ang ina nimo iya nga concept. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 36, 28, 31, and 44. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, tanan nga ginhambal dira nimo iya nga mga kaayuhan sa imong isig katawo. Amo na ang magaganyat sang masadya nga pangabuhi. Mangin produktibo man ang imo iya bilog nga adlaw. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 36, 49, 21, and 11. Fuchsia pink is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18. Ano man nga ginhatag dira nimo sa imo iya nga mga isig katawo, sigurado may balik gid ina. Doble pa na ang mabalik sa imo. Pilion perme nga may ara kaya sa mga abyan, sa baylo nga mga kaaway. Hindi ginakon ka isa manikawan nga may makontra ikaw kung magkatuhay ang inyong nga opinyon, pero mas maayo naman ang kun ka isa nga ikaw na lang mismo magpaubos. Ikaw na lang mismo magpaubos para linong. Wala na sang idugang pa kag wala na sang halinan pagid sang panibag-o nga away. Sa mga Aquarius, lucky number 43, 44, 21, 28, and 55. Marigold yellow is your lucky color.
Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20. Mahangpan nimo sa karon ang mga hitabo. Magpangayo sang patawad kung ikaw ang nakahimo sang sala. Kag kung may tawo man nga magpangayo sa imo sang pasaylo, ikaw ang magpatawad. Nami bala sa feeling ko na ikaw ya mismo, no? Ikaw mismo wala ka sang may ginapamensar nga kainit sa imo man nga isig katawo, or wala ka sang may ginapamensar nga somebody nga may nainit sa imo. Sa mga Pisces dira, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 22. Kidlat red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, ara na sa imo, na? Yara na sa imo kung hatagan nimo iya sang katumanan ang handom sang isadra nimo iya ka himata. Hindi ina pag-idalok. Kung makitaan malang nimo nga nagatinguha siya, kag kung may ara ka man sang iya ginapangita, why not nga mag-share ikaw? Kung nakita nimo nga productive man siya, may ara sang positive nga mga result ang iya nga mga pag-umpisa sa anuman dira niya nga mga handom, suportahe. Diba? Sa mga Aries, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 41. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20, mag-relax. Untata na nga ginapabudlayan mo dira ang imo iya nga balatsyagon. Mag-move on kag kalimtan na dira ang tawo. Ang tawo nga imo na nga talikdan. Ano na man? Ex-boyfriend, ex-girlfriend. Diyan magina ako mag-move on ka na. Kasi siya, timprano pa to naka-move on. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 41. Shocking pink is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:53 na kita. Kag amuyad to ang aton iya nga horoscope, aton nga kapalaran for today sa subong man nga adlaw sa Miyerkules, Mayo 26, tuig 2021. Ga untat-untat ang ulan, madamol, tapos pagkadugay-dugay ara naman no. Sa mga ka-aksyon dira nato, nagbalon ka mo mga ninyo, jacket, payong. Sa mga naga-obra bala, like man diri sa akon, nagbalon ka mo dira. Kay basi, pagpuli ninyo karon, maabtan man ka mo sang ulan, basa ka mo puli. So, kung mahimo pa lang, make sure gid nga magdala dira no? Labi na payong. Kay at least bisan di man ka magkadto, no? Gaulan man kung giinit. Kung may payong ka mo ya, preparado. Okay. Si Ma'am Athia Kim or si Miss Athia Kim Eriman, good afternoon man By the way, mayong hapon man dira sa may bread ko sa RTN office. Dira sa ilayan ay Taminda, kay Tanida, kay ng Joy, ng Norlin, ng Larry, ng Tintin, ng Gigi. Mayong hapon, and also kay Kapit. Always ni sila nag-monitor, nag-aabang sa lucky color. Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Dili kita anay sa aton man nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata.
batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, diri kita anay sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Jeremiah chapter 29 verse 13. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. This time, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Say goodbye.
Salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pagupod man sa akon sa suwong iya Miyerkules nga edisyon sa nga programa This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,